Giisyuhan sang show cause order ang 57 anyos nga maestro sang 3rd District of Iloilo nga ginaaligar nga nagpanglingling sa 31 anyos nga maestra sang 5th District sa Jamboree Camping Site sa Banwa sang Kalinog, Iloilo sa tong Nobyembre 25. Suro pa kay Mr. Leonel Salvilla ang spokesperson sang Schools Division Office Iloilo. Iya ginpahayag nga nabato na inisang maestro aga sang Nobyembre 27. Pahayag pa niya, ini ang manginbalasihan sang investigasyon sang disciplinary section sang talatapan kag ginhatagan ini sang 3 ka adlaw para makasabat sa show cause order. Suro pa sa natungdan, wala ginatolerate ang nasabit nga aktwasyon apang ila pagasundon ang due process kasunod sang insidente. Lunsay naman wala ginpabalik sa campsite ang duha ka involved kag ipaidalom ang mga ini sa psychosocial interventions. Posible naman nga magpangatubang ini sang administratibo nga kaso nga separado sa criminal case nga ginpasaka sang tagreklamo nga maestra sa police station. Yari ang kabahin sang payag ni Salvilla. So i-consolidate ni si probably by tomorrow makahatag na ta sang kompleto no nga detalye sang insidente. And pinaka-importante siguro Ma'am Kim is we can also present no to everybody the interventions nga ginahimo subong sang Department of Education and also the Boy Scouts of the Philippines. Sinisi ka K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagaringawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabahal sa mga butika.